Mga kapuso, isa ka rider tuman ng Kasadya bangod nakabanding niya ang paborito nga banda tungod gid lang sa siopaw. Ini ang gintutukan ni John Sala. Sinong maguna-una nga tungod sa siopaw? Nalapot sa isa ka Ilonggong ihandom nga makaupod ang iya mga idolo. Sang damlag lang, nag-concert diri sa Iloilo City ang banda nga parokya ni Edgar kag isa sa mga excited si Eliazar. Alis ako na, idol ka sa naman ni Mrs. ang parokya ni Edgar. Kada concert niya si Lilog, kantoy kami ng adwa, katanaoy kami. Part-time rider si Eliazar kag sang tiud sang concert, walay ni makakadto tungod sa kagutok. Apang nakita ko no sini ang post sa social media sang bokalista sang banda nga si Chito Miranda nga paborito sini kag sang iya Iloy ang isa ka sikat nga siopaw sa Iloilo City. Gani nagtanyag ini nga maghatag. Matiyon-tiyon, nakabato nini sang mensahe halin mismo kay Chito. Mau dumapatay sa kalipay, sir hindi ko daan expect na amo to. Pag sulod ko sa tent nila, kay ginano ako, gisugatay ako. Speechless hindi ko gani magkulang sir, kay hindi ko pati nga na upod ko sa vlog. Una-una, salamat kay Easy sa pagdala sa akin ng siopaw. Bangod sa siopaw, VIP treatment na si Eliazar. Bangod may backstage pass na, may meet and greet pa kag nakabonding sini, hindi lang ang parokya ni Edgar, kundi pati man ang banda nga Kamikaze. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.